Kabalo-kabalas ang imo mga kinamatarong kag responsibilidad? Rights daw, wala ko kabalo. Hindi, ano na. Ikaw aware ba? Ano-ano ang imo mga kinamatarong kag responsibilidad bilang consumer? Hibalo naton, maging wais, mausisaon, kag protektado nga consumer. Kinamatarong sa panguna nga kinanglanon. Garantiya nga may bastante kag dekalidad nga pagkaon, bayo, pabalay, serbisyo sa ikaayong lawas, edukasyon kag sanitasyon. Kinamatarong sa kaluwasan. Proteksyon batok sa mga produkto o kun serbisyo nga makahalit sa ikaayong lawas o kun sa kabuhi. Kinamatarong sa impormasyon. Proteksyon batok sa sala o kun madaya nga anunsyo kag labeling agud makahimo sang husto nga pagpili. Kinamatarong sa pagpili. Kahigayunan nga makapili sang lain-lain nga produkto sa husto nga presyo kag kalidad. Kinamatarong sa pagrepresentar. Ang aton tingog dapat mapamatian sa paghimo sa mga pulisiya sang gobyerno para sa aton kaayuhan. Kinamatarong sa kompensasyon. Kinamatarong nga mabayran o kun mabulong ang diferensya paagi sa refund, repair, o kun replace kung ang produkto may guba o kun madaya. Kinamatarong sa edukasyon sang konsumidor. Ang pagbaton sang ihibalo kag abilidad agud mangin isa ka maalamon nga konsumidor. Kinamatarong sa malimpyo nga palibot. Kinamatarong nga magkabuhi kag magtrabaho sa isa ka palibot nga luwas kag indi delikado. Apang hindi lang puro kinamatarong ang aton dapat hibalon. Bilang konsumidor, kita may mga responsibilidad man agud masiguro nga patas kita sa tanan. Pagka mausisaon, responsibilidad nga mangin mabinantayon kag magpamangkot na hanungod sa gamit, presyo, kag kalidad sang aton ginabakal. Paghulag, responsibilidad nga magtinguha kag maghulag agud masiguro nga makakuha sang patas nga trato. Pag-ulikid sa sosyedad. Responsibilidad nga huna-hunaon ang epekto sang aton pagkonsumo sa iban nga tawo, ilabi na sa mga pigado. Pag-ulikid sa palibot. Responsibilidad nga intindihon ang epekto sa palibot sang aton pagpangbakal kag magbulig tipig sa aton manggad. Paghugpong. Responsibilidad nga mag-upod o kun mag-organisa sa mga grupo sang konsumidor agud magbaskog ang aton tingog. Maski diin ang consumer nga may ihibalo, protektado. Para sa may mga pamangkot kag reklamo, mag-email sa ro6@dti.gov.ph o kung magbisita sa amon Facebook page.